Mga kapuso vendors sa rice and grain section sa La Paz Public Market, 3 kaadlaw nga wala sang supply sang kuryente. Kita tuman ka apektado. Samtang meat section sa merkado wala sang supply sang tubig. Si Kim Salinas nakatutok. Kadungan sa pagguba sa mga temporary stalls sa mga vendors sa La Paz Public Market sa Iloilo City sa Domingo, Desyembre 21, ang paglaom sa mas mataway nga sitwasyon sa bagong pwesto. Apang sa pagsaylo sang Lunes, nakibot ang pila ka vendor sa rice and grain section nga wala pagili sila sang linya sa kuryente. Labing apektado ang vendor nga nagagaling sang lubi kag nagapangbukbok sang bugas bangod nagakinahanglan ini sang kuryente. Apisan natakda na sang kuryente kahapon, hindi na mabalik ang kapierdihan sa sulod sang tatukan lao nga ginalauman kun tani. Madahog ang baklanay bangod sang demand sa diyon sang Paskwa. Kakungit tatlo yung kadlaway kami income. Kapon, way kami tulog lang. Way man kami kapuli, way makwarta. Hindi man Merry and Christmas ang pila ka vendor sa meat section. Inibangod wala sila sang supply sang tubig. Kinahanglan pa nila magpanagob sang tubig. Pudlay sa amon, kung manglimpyo ka, siyempre mga baboy, madugo. Kung magdugo, kinanglan ng trapuhan, wala kasang basa nga trapo. Wala man kami kabalo nga amon na balangalina namin na wala pa man sang tubig. Non-functional pa man ang comfort rooms nga nagadugang sa kabudlay sang sitwasyon sang vendors kag bumalakal. Way pa connection gani ang mga faucet nila. Paglayat siyempre kung malangalang isa layo pa, hindi pinakalikod pa kami tingadahan. Wala ang presidente kag market in charge sa merkado sa pagkato sang news team. Wala man nagasabat sa mensahe sang news team si Iloilo City Local Economic Enterprise Office Head Maricel Mabacquiao. Upod kay Hans Desierto, Kim Salinas, 1 Western Visayas.